Nagpaandam ang Land Transportation Office sa LTO Region 6 batok sa mga ginikanan kag legal guardian nga nagapahanugot sa mga menor-de-edad nga magmaneho sang salakyan. Sino kay Attorney Gaudioso Hidaspanda II, ang Regional Director sang nasambit nga talatapan, iyagin pahayag nga base sa layi mayara sang minimum age requirements sa sarang makakuha sang driver's license. Dugang pa sang direktor, ang pagpahanugot sa mga menor-de-edad nga magmaneho nga wala sang lisensya ang seryoso nga biolasyon sa ilang regulasyon. Sa rin mahimo magapangatubang sang penalidad o kon criminal liability ang ginikanan. Angot ri ang nasambit kapag lapas ang nasaad sa idalom sang Presidential Decree No. 603 kag Republic Act No. 7610 o kon Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa rin mahimo mapreso sang 6-8 katuig. Nahibaloan nga ang minimum age sa makakuha sang student's driver's permit ang 16 anyos kag 17 anyos naman sa non-professional driver's license nga may parental consent. Report nagikan sa LTO Region 6 inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyong Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.